kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set some boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagod malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agod maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna las 4 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 3 sa bulan sa Enero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Provincial government sa Negros Occidental nakabaton sang 41 milyon pesos nga ayuda nagikan sa national government para sa mga napektuhan sang bagyong Odette. Residente sa Pampanga nga nagbisita sa Bacolod, nagpositibo sa Omicron variant apang fully recovered na. Samtang Murcia Municipal Police Station may persons of interest na angot sa nagtiro sa anay konsehal San Salvador Benedicto. Madamo nga mga pasahero dagsa sa gihapon sa mga pantalan agud makatabok sa Panay kag Cebu pagkatapos sang New Year. Grupo naman sa mga negosyante aminado nga mas maayo ang tuig 2021 sa tuig 2020, mas positibo pagid ang pananawan para sa subong nga tuig. Traffic obstructions nagapanguna sa ginlapas nga pagsulundan sa trapiko sa syudad sang Bacolod. Amoy ito mga kabombo aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita o pod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaunang nga balita gimpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga mayara sa nag-abot nga 41 milyones ka pesos nagikan sa National Treasury agud ibulig sa mga partially kag totally damaged ang balay bangon sa paglabay sa bagyong Odette. Mayara man sa pagkaon kalabanan sa mga ini ang donasyon nagikan sa mga pribado nga kompanya. Gimpahayag man sa gobernador nga natapos naman ang bidding para sa pagbakal sang roofing materials sang mga nabiktima sang bagyong Odette. Sunod sa gobernador ang 50 milyones pesos nga gimpain sa probinsya para sa roofing materials. Ang yara na kaginahulat na lamang nila ang delivery sa mga materials. Mayara naman sa mga pribado nga kompanya nga nagdonar sang cash kag wala na sang patagayunon nga bidding kag magadiretso na lamang sila sa pagbakal. Nagpadangat naman sa donasyon ang iban pang nga mga politiko kaangay ni Senator Loren Legarda. Gipayag man ni Lacson nga unahon ang mga manguma nga mapektuhan o kung apektuhan sang bagyo. Of course, no, unahon ta mga farmers naton. So, ginapacheck ko na subong kung covered sila sa insurance. Because if they're already covered by, if they are covered by insurance, i-applyan na naton. We have done this in the past. So,
this is not new to Negros Occidental. In fact, this is one of the programs na a successful program of the province which began in the last administration, and we continue to do so, no? Ang kamay sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Fully recovered na ang residente sa Pampanga nga nagbisita sa syudad sang Bacolod kung sadiin diri na ini sa syudad sang nagwa ang resulta sang whole genome sequencing nga ini ang positibo sa Omicron variant sang coronavirus. Suno kay Dr. Chris Rungon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ang pasyente ng isa ka 38 anyos nga lalaki nga taga Pampanga. Iya asawa nagatrabaho sa Bacolod, fully vaccinated kay nakabaton sang booster shot. Nagikan sa Miami, Florida, USA ang pasyente kay nagabot sa Manila sa Disyembre 15. Sa Manila ginsunod sa pasyente ang quarantine process. Sa ikaduha nga adlaw nga naka-isolate nangin asymptomatic, nagpaidalam sa swab test, nagpositibo sa COVID-19 sa Disyembre 20. Kagilayon gin padalang yang specimen sa Philippine Genome Center. Dugang panisurungon, Disyembre 31. Sa nagabot sa Bacolod ang pasyente hig nagpaidalam sa hotel isolation bangod gikan ini sa Red Country. Enero 1, 2022 ang nagabot ang resulta sa genome sequencing ngang pasyente ang positibo sa Omicron. Suno kay Surungon, kay nasang aga Lunes gin paidalam sa repeat testing ang OFW. Kagin paabot nga magwang resulta subong nga hapon o kon karon sa gabi. Kinpayag ni Surongon niyang asawa lamang sa OFW na lakip sa contact trace nga nag-upod sa iya bana sa hotel isolation. Samtang nagapati naman ang provincial governor sa probinsya sa Negros Occidental nga mahimo makasulod ang Omicron variant sa mga probinsya santuman sa natabo sang nakasulod ang Delta variant sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Governor Bong Lacson, ipayag sini nga dapat sa gyapon nga proteksyonan ang aton mga kaugalingon apisan nga yara kita sa idalom sa alert level 2. Gipayag man sini nga mahimo man nga magsaka ang kaso sa COVID-19 sa probinsya bangod nga kung makita ang natabo sa nakaligad kung magsaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, nagasaka man ang kaso sa probinsya sa Negros Occidental. Nagpanindugan man ang gobernador nga sigihon sini ang pagpatuman sang SPAS sa mga magasulod sa probinsya kag negatibo nga RT-PCR sa mga wala mabakunahan nga pasahero. Well, of course, no, ang 2021 was still dominated by COVID-19, and makita niyo man sa numbers nato, no, when the Philippines was going up, nagsaka man ta. When pag nagpanaog ang mga kaso, nanaog man ta. In fact, as of yesterday, 172 active cases na lang ta. But, you know, having said this, kabalutan na inisi Omicron, masulod kag masulod ginaya sa mga probinsya. Ang kabahin sang pagpayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Mayara na sa persons of interest sa mga kapulisan sa nagtiro sa konsehal sa Banwas ng Salvador Benedicto matapos masamaran ang 59 anyos nga lalaki matapos ginlutang sang wala makilalan nga riding and tandem suspect sa barangay Abu-Abu, Murcia, Negros Occidental. Naibaloan nga nagasakay sa isa ka pula nga salakyan ang biktima nga si Eddie Seralbo, 59 anyos, residente sa barangay Padanon, Salvador Benedicto, Negros Occidental. Sang inali lamang nga ginlutang sang duha ka persona nga nagasakay sa motorsiklo kung sa diin nakaangkon ini isang pilas sa liog. Sunod sa mga pumuluyo, wala sang face mask o kon helmet ang suspetsado. Kaya matapos ginlutang si Seralbo, nagpadulong sila sa wala mahibaluan nga direksyon. Una ang gindala sa mga abyan sini si Seralbo sa Municipal Health Center sa Banwas ng Murcia, apang ginrefer ini sa ospital sa syudad sa Bacolod agud madapatan sa dugang nga pagbulong. Na-recover sa crime scene ang duha ka empty shells ang 9mm pistol. Sa karon, nagapadayon pang investigasyon sang kapulisan. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, Deputy Chief of Police ang Murcia Municipal Police Station, ginpayag sini nga wala pa matulid ang motibo sang pagtiro sa anay konsehal sang Salvador Benedicto. Apang mayara na sang inisyal nga ginhambal sa investigador nga madamo ang may kainit sa iya. Pila sa tangkugo ang naagom ni Seralbo kag ginapahayag man sini sa mga kapulisan nga manubo nga persona ang nagtiro sa iya, apang wala ini makahibalo sang ilang nga mga pangalan. Ginpayag man sini nga mahimo nga bag-uhan ang nagtiro sa biktima. Bungod isa lang kalupok nagdalaga na ini kagang ang kasini ang liwat nga nagtiro sa biktima nga nakaigo sa salakyan. Ang igo yes ines may tangkugo pero nang tibyas lang hindi patan nga igo. Oo. So, then ano lang sa dala siya sa sentro sa Murcia, then transfer siya sa Bacolod Hospital.
Stable naman. Pero nag-up na ako ng investigador. Wala pa ko subong kung anong lakas yan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief of Police ang Murcia Municipal Police Station. Samtang ginpahayag sang alkalde sang Banwa sang Salvador Benedicto nga wala pa sila sang komunikasyon sa anay konsihal. Suno kay Salvador Benedicto Marceline de la Cruz nga wala pa siya sang official medical report sang konsihal apang naibaluan nga yara na sa estable nga kondisyon ng biktima nga si Ide Seralbo, 59 anyos, residente sa Barangay Pandanon, Salvador Benedicto, Negros Occidental. Ginmanduan man sini ang mga pulis sa Banwa nga gwardyahan ang biktima sa ospital kasubong man sa ila puluyan. Ang ako naging himo pati naka-meeting na kugapon sa sa kapulisan sa station. At least maka-detail na security sa iya while nga sa hospital, no? At the same time siguro ma-coordinate na lang na sila guro ang station sa Murcia PNP with regards to the investigation at to the motive, no, sa pag-tiro na sa iya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Salvador Benedicto Mayor Marceline de la Cruz. Samtang naging matawhay ang pagbiyahe sa mga pasero padulong sa Iloilo, Bacolod, vice versa. Kadungan sa pagbalik sa mga pasero matapos ang pagsahulog sa Christmas kag New Year, santo naman sa assessment ng Philippine Coast Guard. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Captain Ludovico Librilla, ang commander sa Coast Guard Station Negros Occidental, gipahayag sini nga matawhay ang pagbiyahe sa mga pasero nga magapauli sa Iloilo kag Bacolod. Sunod sa kay Librilla, wala man sang untoward incidents nga reported sa Coast Guard subong nga holiday season. Tubtob sa karon madamo ang nagabiyahe sa nga mga pasero, labi na gid ang mga nagikan sa Escalante Port. Nagpanugyan man si Librilla nga mga biyahero o kung sa mga biyahero nga dapat kinahanglan nga temprano pa sa pagpadulong sa pantalan bangod madamo sa karon ang nagabiyahe. Adugang pa sini dapat nga magsunod ang mga ini sa gihapon sa ginapatuman nga health protocols batok sa COVID-19. Sir, actually sir, in-quantin natin na sir na tapos sundan dito mga health protocol. Then, sundan man sir, mga 70% sir na pasahero sir sa mga sakayan doon dapat natin. Ang kabayan sa pagpag ni Captain Ludovico Librilla, Commander sa Coast Guard Station, Negros Occidental. Nagalamang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga magadamo ang mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod nga magapatigayon sang face-to-face classes matapos ang mga madinalagon ang pilot testing sang in-person classes ang patigayon sa Alangilan National High School sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Richard Hilangre, ginpahayag sini nga nagalam sila nga madugangan pa ang mga eskwelahan nga magapatigayon sang in-person classes kasunod sang pag-extend sang syudad sa Bacolod sa pagpaydalom sa Alert Level 2. Apang sa karon nagahulat pa sila sa mga pagsulundan antes magpreparar sang dugang nga mga eskwelahan para sa in-person classes bangod wala pa naumpisahan ang pagbakuna sa mga kabataan nga nagaedad sang 11 anyos panaog sa 5 ka tuig. Ginpahayag man sini nga dapat na nga magbalik ang in-person classes labi na sa kindergarten ka grade school bangod ginagiyahan pa mga ini sang ginikanan. Isa pa ka rason nga dapat magbalik sa in-person classes bangod dako na ang nadula sa education system sa Pilipinas sa 2 ka tuig nga pagpatigayon sang distance learning. O kon suno pa diri dapat man nga makatuon na ang Pilipinas nga magpangabuhi kaupod ang virus agud nga mabuksan ang mga eskwelahan bangod sa ang Pilipinas ang pinakaulihi nga magumpisa sang in-person classes sa bug-os nga kalibutan. Sunod pa diri nangin positibo naman ang feedback sa mga manunudlo sa pilot testing sang in-person classes. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo nga magpangaman sa gihapon kay magsunod sa ginapatuman nga health protocols. So, ginasigaw natin nga mag-open pagid ang damo ang mga schools pero subong kay nagtangas naman ang kaso sang virus dito sa Manila. So, hindi na maglakta sa mga provinces. So, despite ka mag-increase ang virus, hindi naman pwede nga aton nga i-close sa malawig nga tiyon ang eskwelahan kay kita ang pinakaulihin nga nag Ang kabayan sa pagpahayag ni Richard Hilangre, Bacolod City Public School Teachers Federation President. Samtang ginalantaw sa Executive Director sa Metro Bacolod Chamber of
Commerce and Industry o MBCCI nga naging away lamang sa COVID-19 pandemic ang tuig 2020 tuptub tuig 2021 apang naging madlagon man bangod gipaidalom na ang isla sa Negros kag Panay kasubong man ang National Capital Region. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Frank Carbon, ipagsiling nga naglawom ang sektor sa mga negosyante nga mangin mahalog kag maamat-amat na bangon ekonomiya sa pungsod subong nga tuig 2022. Sa piyak sa pagsunod sa Omicron variant nga nagpaidalom sa National Capital Region nga major trading partners sa mga negosyante sa Alert Level 3 kag pagwaswas ng bagyong Odette sa pinakabahin sa pungsod labi na gid sa southern nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapasalamat sa gyapon nini bangod nga nagapaday ng inter-island trading sa Negros kag Panay. Ginalantaw man ni Carbon nga mangintayuyo na ang amat-amat nga pag-recover sa ekonomiya sa pungsod apang kulang ini sa gyapon apisar nga nagadamo na ang mga naga-negosyo online delivery services sa mga pagkaon kasubong man sa mga goods. Sunod kay Carbon, ang presyo sa petrolyo nagakadapat lang nga madugangan ang rollback bangod kun mahal ang krudo, mamahal ang tanan nga balaklon kasunod sa pagmahal sa logistics. Nagpanawagan naman si Carbon sa mga pumuloy nga sa piyak sang paghalog sa bahin sa restrictions dapat nga maghalong sa gihapon ipabili na pagsuksok sang face mask kag magsunod sa gihapon sa ginapatuman nga minimum health protocols. Amo na ang negosyo nga mag-sigusigi na sa 2022 tani online nga business. Even the local, hindi lang inang gina-orderan mo lang mga Lazada, Shopee, even the local, sige na. So doon siyang convenience nga nakita tantan. So opportunity na is ang delivery. Nabuhi naman ang delivery sa negosyo. But that's not enough. That's not enough for us to recover. Ang kabay naman sa pagpag ni Frank Carbon, Executive Director sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Nagapanguna ang traffic obstruction sa mga ginalapas nga pagsulundan sa trapiko sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Ruel Culanag, hepe sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw, ginpaigsining nga santo sa datos ang tuig 2018 tubtub 2021 ang mga kalabanan nga na-record nga ginabayular nga pagsulundan sa trapiko sa syudad sa Bacolod sa idalom sang City Ordinance number 338 ang ginalakipan sang traffic obstructions, illegal parking, arrogance, smoking while driving, road cutting kag nagasuksok sa tsinelas santang nagadrive. Kadungan man sa pagdamo sa mga salakyan kag pag-umwad sang syudad, madamo sang nagapark sang ilang mga salakyan sa hindi dapat parkingan. Bangod sini nagpanugyan man ang hepe sang bitaw sa mga motorista nga magsunod sang pagsulundan sa trapiko kag magpark sa insakto nga parking area. Damo na salakyan kag highly urbanized na damo the business. It's because iya sa aton niya nga ga-booming ang Bacolod. So kita damo na sang obstruction nga natabo is because nagaparking sila sa hindi dapat parkingan kag it's because na sa aton nga mga business establishment nga nagadako Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Ruel Culanag, pinuno sang bitaw. Samtang hindi malain ang pagtakop sa tuig 2021 para sa Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, kasunod sa madamo nga accomplishments nini. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ipagsini nga santo sa ilang data, nakakuha ang mainisang 554 or 547.1 grams sa illegal nga druga. Ang ginabanta naman nagabalor sa 37,039,000 pesos. Samtang sa marijuana, nakakonfiskal sila sang 268.05 grams. Ang ginabanta nagabalor sang 32,165 pesos. Sa ginpadagan nga 638 police operations kag nakadakop sa 821 ka mga persona. Sa most wanted person nakatigayan sang 210 ka mga operasyon kung saan naka-aresto sila sang 214, samtang sa bahin sang wanted persons nakapatigayan naman ang nagpo sang 2,184 ka operasyon ka nakadakop sang 2,624 ka mga persona. Sa tukhang batok sa armas utang, nakapatigayan sila sang 131 ka mga operasyon ka nakadakop sang 136 ka mga persona nga nagkalaresto, 163 ka mga na-confiscate nga mga firearms, 647 surrendered, and 178 deposited firearms. Gitutukan naman sa mga kapulisan ang pagbantay sa tionsang Yuletide season. Sunod sa kay Donasco, naka-record sa 17 ka mga
mga firecracker incidents kang nagsaka inikon kumpara sa tilik na tuig 2020. Nakita nga rason sa pagsaka sang kaso sa firecracker incident ang pagbalik sa mga wala naglupok nga mga palupok. Sunod diri, bisan nagsaka ang kaso sa firecracker incidents, ginatutukan gihapon sa mga kapulisan ang loose firearms. Agin paigman ni Donasco nga kon human error man ang ginahalinan nga may nagakadisgrasya sa paglupok. Nagpanuwagan naman si Donasco sa kooperasyon nagikan sa mga pumuluyo sa mga kapulisan kadungan sa pagbago sa tuig. Kag sa ato ng katapusan nga balita, aminado ang pinuno sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga madamo sang accomplishment nga nahimo ang Philippine Army sa subong nga tuig 2021 kon sang tinalikdan nga tuig 2021 apang madamo man sila sang ginapangatuba nga pagpanghangkat. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Army Major General Benedict Arevalo, kinpaig sini nga madamo man sila sang ginapangatuba nga pagpanghangkat subong sang nakaligan nga tuig apang sa piyak sini madamo man sila sang accomplishments ilabi na sila nga counter operations batok sa insurhensya. Ginpahayag man sini nga maayo man ang tuig 2021 para sa mga surrenderies sang Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP and PA. Ginalauman man sang pinuno sang 3rd ID sa Philippine Army nga mangindako man nga pagpanghangkat sa Philippine Army ang 2022 bangod nagapadayon ng counter-insurgency campaign. Pagkigbato agod niya mabuhinan ng pagpamahog sang pandemya kag padayon ng relief operation sa mga nabiktima sa bagyong Odette kasubong man ang nagahilapit nga pagpiniliay. So for our accomplishment for 2021, grabe yung ating accomplishment, ano? Marami tayong nagawa in terms of our campaign against the CPP and PA. Kaya masasabi natin it's a good year for the Philippine Army, no? Mga malalaking accomplishment natin in terms of surrenderies, in terms of recovery of firearms. Ang kabayan sa pagpahayag ni Major General Benedict Arevalo, ang commander ng 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon, mga kabombo. Amoy ito mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan naton sa mga headlines. Provincial government sa Negros Occidental nakabaton sang 41 milyones pesos nga ayuda nagikan sa national government para sa mga napektuhan sang bagyong Odette. Residente sa Pampanga nga nagbisita sa Bacolod, nagpositibo sa Omicron variant apang fully recovered na. Samtang Murcia Municipal Police Station, may persons of interest na angon sa nagtiro sa anay konsehal San Salvador Benedicto. Madamong mga pasahero dagsa gihapon sa mga pantalan agod makatabok sa Panay kag Cebu pagkatapos sang New Year. Samtang grupo naman sa mga negosyante aminado nga mas maayo ang tuig 2021 sa tuig 2020. Mas positibo pagid ang pananawan para sa subong nga tuig. Traffic obstructions nagapanguna sa ginlapas sa pagsulundan sa trapiko sa syudad sang Bacolod. Amoy ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bago, mainidinit pa ang mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Lunes, petsa 3 sa bulan sang Enero, 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Apo naman sa kay Bombo, Dennis Rubica. Kag sa gapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis na ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Accionas, aton siningan news analysis may tigulo, Bagong Tuig. Malipayon nga bagong tuig, masami nga panamyaw nga aton mabatian. Ini lang sa social media kundi sa aton nga mga kabyanan. Apisar sa mga pagtilaw nga aton ginagyan, may positibo kita sa gyapon sa bagong tuig nga mga pananawan. 2021 ato na gintalikdan, COVID-19 nga nagadala sa dako nga kalitan, bagyong Odette kita pa ang ginkalitan, naguba sang madamo nga puluyan, pati ang palangabuhian sang aton mga kauturan. Kabay ang tuig 2022, hindi na magdala sa aton sang dalagko nga unos, kabay pa madula na ang pandemya, agod pangabuhi naton makaginhawa. Kabay ining bagong tuig magadala sa aton sang bagong pagsalig nga ang mahal nga Dios sa aton magbulig para sa mga pagtilaw kita ang makabangon
agod makapangabuhi na kita sang malipayon. Ang ini nga panguna-una ay pananawan ang ipadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bombo